Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Duha ka mga amay ang nagpadulong sa punerarya kay nasang aga-agud lang tawon kung ila bala anak kag apo. Ang kabahin sa 7 ka mga napatay nga NPA sa encounter sa Kabangkalan City kahapon. Wala na nila makita ng ila anak kag apo matapos mag-upod sa hublag. Yaring report. Nagbiyahe gikan sa barangay Yaw-Yaw sa Kawayan si Angeli Tugalon sa mabalitaan nga may mga napatay nga babae nga NPA sa encounter Domingo sang aga sa barangay Tapi sa Kabangkalan City. 2020 pa sang ulihin niya makita ang iapo nga si Chuchi Intik. Wala na ini makapakita sa ila matapos mag-upod sa kay Commander Kumpol kag-upod sa hublag. Sangin pakita siya sa pulis ang litrato sang bangkay. Hindi amo. Hindi kuno si Chuchi ang sa litrato, pero para mahimos, ginsulod niya ang morgue para makita mismo ang bangkay. Latawa na lang tay. Pasi pa lang gusto mo. Para sigurado na lang. Hindi gid kuno si Chuchi, pero luyag niya kalang tawon man sang isa niya pagid kaapo ang bangkay, pero nahadlok ini magsulod. Nakapod gani ilang din sila pumpun. Nagupod man. Hindi na ginila pagbubuy. Ano nga lang? Chuchi? Chuchi? Oo, burian ang area. Oo. Kung may mga placard na ito sa detachment sa amon sila, napasurrender ron dyan. Pero hindi ni siya amo tay? Hindi, gila mo. Hindi gidya mo? Makapila siya ka beses nagbalik-balik sa morgue, pero hindi gid si Chuchi ang nabilin nga bangkay sang babayi. Subong, mas nahimos na siya kay hindi niya apo ang napatay. Sang napatay kuno ang iloy ni Chuchi, nagupod din sa hublag kag wala na makapakita sa ila. Nakit-anay sila sa punerarya ni Graciano Mijares sang barangay San Antonio sa Himamaylan City. Upod naman ni Graciano ang iba niya nga mga kabataan nga lalaki. Ginlantaw Manila ang mga bangkay sa morgue. Ang ikatatlo niya nga bata nga si John Ray Mijares, wala niya na makita sa sulod sang halos na 10 ka tuig, sumugod sa nagupod ini sa hublag. Si John Ray nagupod sa barkada nga nagupod sa hublag kag wala na makabalik sa ila. Ang nag-recruit nga barkada, nagbalik na sa sabak sang gobyerno pero si John Ray wala pa nila makitaan. Ganit sa may baluan nga isa sa mga napatay sa encounter, ang may ngalan man nga John Ray Mijares, ginkadtuan nila ang punerarya sa barangay Hilamunan sa Kabangkalan City. Para kay Tatay Graciano, hindi amuyad tong iya anak kay wala siya sa may nabatsagan nga lukso ng dugo sang nakitaan ang bangkay. Hindi niya man kuno madumduman ang itsura sang iya nga anak. Kundi sa mga kulkuhan ng blog, mga barkada nito na ugyot na ba? Ano po sa barkada? Nga nadala sa NPA? Wala kami na batsagan? Ikaw na makambal eh, ikaw tatay eh. Hindi ba nga doon sa utang ka makita mo gani? Makita mo na ka? Pati ang mga uto ni John Ray, hindi man makasiguro kung iya bangkay ang ara sa morgue. Pero pagkakita nila sang litrato sang bangkay, may panagupnup na sila. Ang alom niya sa kinatawo, amugid ang isa sa mga palatandaan sa lawas ni John Ray. Pero anong imo yung makambal si imo Shagid? Kay ang alom gidya sa pan. Kag kun gidi klaro kasi tsura picture eh. Ano plano niyo subong dalon niyo? Kung kan dalo namon kay kan manang dalo ginamon eh pamilya man na kay lang namon. Desidido ang mag-ulutod nga dalon ang bangkay pati ang bangkay sang iya misis nga si Glendel. Pero hulato na lang nila anay ang pamilya ni Glendel. Domingo sang aga, nakabaton sang impormasyon ng Army nga may armado sa barangay Tapi sa Kabangkalan. Sa ginrespondihan, naabtan nila mga ginaligar NPA. Dito natabo ang bakbakanay. Napatay ang 7 ka mga ginaligar katapos ang New People's Army. Nakuha na ang bangkay sang anay commander nga si Renel Celion alias Kumpol kag misis ini nga si Mary Jane Magilat. Nadala na ang ilang mga bangkay sa Isabela. Ang bangkay naman ni Charity Amakan nadala na sa Escalante City. Ang bangkay na lang nanday John Isidro Suplenas kag alias Pitong ang wala pa makatuan sang pamilya. May nakuha man nga mga high-powered firearms sa lugar sang encounter. Ang Kabangkalan PNP mas istikto sa pagpatuman sang checkpoint ilabi na karon nga nagahilapit pa ang piniliay. Nga baka intensify mo siya di balaga checkpoint na gitaya regular nga checkpoint. Subong mas dublihon na pag checkpoint. Yes sir, intensify din namon sir. Kung may mo pa lang sir, mo namon twice ang effort namon sa checkpoint namon sir. Para mangin ma-maintain naton sir ang peace and order diri sa Kabangkalan ilabi na gid nga nagapalapit sa aton elections po sir. Ginahibaluman sang Army kung bala yara sa lugar ang rebelde para magpangolekta sang campaign taxes sa mga kandidato.